Sa number 4, pag-turnover sa tungasang administrasyon ni incoming Mayor Greg Gasataya kag incoming Congressman Albi Benitez ang ginpatigayon na sa may Bacolod City Government Center. Sa pagpanguno sa Department of the Interior and Local Government, matauhay nga ginbato ni Attorney Mark Mayo nga pamuno sa transition team ni Mayor-elect Greg Gasataya ang mga dokumento gikan sa transition team ni outgoing Mayor kagkaron Congressman-elect Albi Benitez sa Mayor's Office sa Bacolod City Government Center sinigid lamang nga hapon. Nagpasalamat si Mayo sa masulhay nga seremonya sa tuyo nga masuguran ang natalana nga pagpangalagad sa masunod nga administrasyon. Ginpahayag ni Mayor-elect Greg Gasataya nga bangod sang maayong working relationship kag ginpasalig niya nga mapadayon kag ma-improve pa ang mga nasuguran nga mga programa sang tinalikdan nga administrasyon. Samtang sa Hunyo 25 natalana ang State of the City Address ni outgoing Mayor Benitez. Pagasundan ini sang mass oath-taking sang elected city officials sa BCGC sa Hunyo 28.